Kay na sa alas 4:25 sa aga, ginbatak ang thunderstorm advisory sa pag-asa sa bilog nga probinsya sa Quezon. Ginasaad sa abiso nga mangin makanay tungtod sa mabaskog nga pagbubo sang ulan ang maeksperiensyahan sa among probinsya. Ang Metro Manila naman, kay ibang nga bahin sa pungsod, ang maka-eksperyensya lamang sa medyo magalumon nga kalangitan nga may alulap taman nga pag-ulan. Wala naman sang ginapaabot nga malain nga panahon sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga mga adlaw. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life. Good morning, liwat sa aton mga ka-aksyon. Welcome sa aton sining Aksyon Balita Morning Edition. Kag tamyaon ta diri ang aton nga mga Facebook followers anay, no? Si Jocelyn Aresivita Olac, good morning, Aksyon Radio. Good morning, man. Sakay Richel Ligada Nambong. Good morning, Lord. Miss Richel. Good morning, Lord. Good morning, Aksyon Radio. Jam Alipoon Mangana. Good morning. Pinky Saldivar, may agaman. Sakay Joe Abuana, good morning kay Chief Noli Arsenal kuno. Salamat sa libre nga sudan kag pamahaw. Uy, ari lang kami di sa Bago City, sa Bangko Tubang sa City Hall. Okay. Good morning man kay Mark kag Melvin. Good morning. Sa ibang pa naton nga mga kaaksyon, Jesselyn Andrada Tiangson. Morning, Aksyon Boy Duran, Aksyon Dorel, Cabatu, watching from Barangay Mansilingan. Good morning dra sa aton nga mga kaaksyon sa Barangay Mansilingan. Sakay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Aksyon Dorel, hasta na ko di sa kay kay Jocelyn. Yes, Aksyon Boy, good morning. Energy! S. Agnes. May S pa gid. Agnes Jasmine Herida Barrera. Si Action Boy, si Jocelyn, nabasa mo, no? Si Richel Nambong, good morning. Action, good morning, Lord. Action Radio. Dada ko halin? Okay. Kay Tita Jam, Alipon, Mangana, Tita Joby, ko ni Action Boy. Good morning, mayroon na pagpamati and welcome back sa kaya sa Yabana, si Tito John Bornales, 3 pesos. Kaya Pinky tita mo Jam niyo? Tita mo ni Jam? Nga man. Wala tumula ko ng chocolates mo? Mangayo, gali karon si Action Boy. Ambal ko gen. PM lang po. Why na gani kin basa kay parang do. Gani ko kay kin basa. Pwede tayo halata nga amo na ning pagtambok naman liwat. Ay, nag-slim na ko nga daan Action Boy. Ako na nagambal sa concept. Kay Pinky Zaldivar, Joe Abuana Action Boy. Ano ko ni? Good morning kuno kay Chief Noli Arsenal. Salamat kuno sa libre nga sudan pamahaw. Nagbalik ka na? Ara lang sila sa Bago City. Nagbalik ka? Sino nagbalik? Ikaw sa basa mo? Wala man. Oo. Basi bago-on naman nga Action Boy, ginhambal. Okay. Kay Jesselyn Tiangson, basa mo? Watching from Mansilingan, kay Bebe De Los Reyes, watching naman from Balasan, Iloilo. Cory Vidaha, good morning night, happy Monday everyone. Sleep na ko kay 2 a.m. na. Kita mo. Dili kay Kuwait, no? Sa Kuwait. Kuwait. Kay Liza Joy Amoroso, have a blessed morning everyone. Kay Rona Rihida Trava, good morning Action Boy, kag Action Dorel. Tita mo dyan. Tita. Yes, ang chocolates ka, Action Boy, latulaton ko lang ko, no? OMG. Kay Enzo Martinez, nag-upod man sa aton, good morning. Kay Janelle, birthday niya ko nusubong. Happy birthday, liwat Janelle. Asta pa na karon sa night patrol nga, greet na ni sa iya. Kay Gracia Horvidalia, good morning Action Radio. Melro Artus, good morning Action Radio Bacol, watching here. Melro. Romel ni Goro ay. Goro. Sa may barangay Handumanan naman siya Action Boy, nagapamati. Si GJ Casabuena Labid, nagapamati man. RC Casipe, good morning Action Radio. God bless.
Kay Leia Silvestre Alameda, good morning na watching sa Las Palmas. Tino Las Palmas, Action Boy? Las Palmas, sa kwan nila sa may pasulod to bala sa airport. Dito bala sa kwan? Laing magiging lang Las Palmas. Hiwi mo story up. Ano na dayan ang... Palmas del Mar. Palmas del Mar. Imo yung Las Palmas. Sige, dugay-dugay naman ang iba na. Ay, dugay-dugay naman. Sige. Later naman mga ka-action na. Thank you so much. Stand by sa aton mga balita lokal. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginahulat na lamang sa Department of Social Welfare and Development, Region 6, ang abiso sa mga financial service providers nga nagapabutyag sang kahandaan sa pagpatigayon sang payout sa ikaduha nga tranche sang emergency cash subsidy sa dalom sa social amelioration program sang gobyerno. Sunod kay DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre, luyag masiguro sa ilang ahensya nga preparado ang tanan antes ipalayag ang patod nga petsa sang payout sa bulig sa mga service providers nga StarPay kag RCBC. Una na nga nakaumpisa panagtag sa ikaduha nga SAP ang DSWD sa mga cash card holders nga pantawid beneficiaries. Gininyo sa DSWD ang bulig sang StarPay kag RCBC agud mapadasig ang payout sang second tranche. Ang probinsya sang Iloilo, siyudad sa Iloilo kag siyudad sa Bacolod, amo lamang ang beneficiaryo sang second tranche sa Western Visayas. Subong nga adlaw Lunes, pati kayo non sang komitiba ni Councilor Cindy Rojas ang committee conference angod sa proposal nga tagan sang hazard pay kag one-time special risk allowance sa mga frontliners sa Bacolod. Ini ang pati kayo ng takna alas 2 ng hapon sa session hall sa Bacolod Government Center. Sa committee conference may baluan kung pila kag sanday sinong empleyado ang makabaton sang sining benepisyo. Ang pondo ang magagikan sa vacant position sa syudad humalin Enero tubtub Mayo 2020. Una na ginpahayag ni Mayor Evilio Nardiang ang paghatag sang sining benepisyo para sa mga frontliners ang paagi para mapasalamatan ang ila pagpangabudlay sa panahon sang COVID-19 pandemic. Magapadayon subong nga Lunes ang special flights ng Philippine Airlines Manila Bacolod, Bacolod Manila. Base sa Flight Advisory number 95 sang PAL, ang ginpahibalo sang Negros Occidental Tourism Division, las 11 sang aga karon ang estimated time of departure. Alin diri sa siyudad sa Bacolod, sang PR 4131, kag launa 5 sang hapon naman ang estimated time of departure sang PR 4132. Ginpangabay sang PAL sa mga pasahero nga magpresentar sang dokumento bilang pagtuman sa mga requirements ng local government units. Ang mga maghalin sa Manila kinahanglan nga magpresentar sang valid government-issued ID nga may residency sa Negros Occidental kag medical certificate. Ang mga maghalin naman sa Bacolod ang dapat magpakita sang travel certificate o kon authority, medical certificate kag barangay clearance. Ginklaro sang Negros Occidental Tourism Division nga hindi na kinahanglan ni mag-apply para sa travel certificate ang mga pasahero halin sa Manila bangod ini ang automatic na nga ginaproseso sang gobyerno probinsyal pagkatapos nga makumpleto ang booking. Katapusan nga special flight sang PAL karon nga bulan ang gintalana naman sa Hulyo 31.
Ginpathag ni Bacolod SK Federation President kag authorized person outside residence o kon APOR chairman Ayesha Villaflor ang duha ka sahi sang proseso nga pag-aagyan sa mga APOR nga magakadto sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Istorya Espesyal ginpahayag ni Villaflor nga mga APOR nga magatiner sa syudad ang hindi maglapaw sa 5 ka adlaw ay paidalom sa swab and go. Swab and quarantine naman tubtob magwang resulta sa mga magatiner sa masobra 5 ka adlaw. Sunod kay Villaflor may dokumento sila ang ginapangayo sa mga APOR, kagay sang company ID, number of days ang ila pagtiner sa syudad, kag return ticket. Mahimo ipadala sa email nga ayeshajoyv06@gmail.com ang mga scanned documents o kung mahimo sa pagabot na lamang sang APOR sa syudad. May duha man ka opsyon ang mga APOR nga magatiner sang masobra 5 ka adlaw sa Bacolod kay paidalom sa quarantine. Mahimo sila maka-avail sang libre nga quarantine facilities sang syudad kag may duha man ka affiliated hotels nga mahimo nila tiniran apang ang kompanya sang amo nga APOR ang magabayad. Sa kalapusan nga bayan sa aton balita lokal, nagalaom naman si Councilor Archie Baribar, chairman sang Committee on Energy sa Sangguniang Panlungsod, nga mahatag sang tagdumalahan sang basiwa kag prime water ang ilas nga promesa. Ini matapos nga formal ang ipirmahan sang basiwa kag sang pribado nga kompanya nga Prime Water ang joint venture project sa sulod sang 25 ka tuig sa tuntelikdan nga semana. Sunod kay Baribar kung lantaon ang track record sang Prime Water sa ibang nga LGU sa mayara sila sang ginatawag nga dissatisfactory nga serbisyo. Dugang pa ni Baribar ang natabo ang leksyon para sa Bacolod nga kinahanglanon nga tubig sa syudad ang gindesisyonan lamang sang pila ka tawo. Sunod kay Baribar ang mga involvado sa desisyon ang mangin accountable. Sa masunod nga 25 ka tuig, nagalao man ang konsyal nga makahatag ang basiwa kag Prime Water sang kopya sang kontrata sa SP, kasunod nga ini ang ginakabig nga isa ka public interest. I just hope that they can deliver their promise because looking at the track record of Prime Water, ang isa iban nga LGU is very dissatisfactory, no? Kabahin sa pahayag ni Councilor Archie Baribar. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Kag para naman sa complete management sa imong Senator Pangilinan ginhangkat ang Duterte administration nga sertipikahan nga urgent ang anti-political dynasty bill. Samtang CBCP ginakusahan ni Chief Presidential Legal Counsel Panelo nga ginagamit ang impluensya angot sining Anti-Terrorism Act. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension Vitamin. Sige. Yes, good morning Action Boy. Liwat sa aton mga ka-action paged. Liwat ko naman i-explain Action Boy ha. Kunya, ikaw naman i-explain ginakapoy na ko. Are ho. Joke. Kung nagatikab ganing ba ko de kag wala sang sound kamo mabatian, naga-endorse kami sina. So gina-mute lang na siya anay, mute no. But silingon no, why anay audio. Kaya hindi na pwede sa Facebook. So that is why nga gahambal kita wala sang sound during ina sang endorsement. Ang balita ya mabatian nyo na. Ang endorsement ya mo nang hindi ninyo mabatian kay gina-mute ina hungod.
Kay basi block tas ang Facebook bala. Kay wala permission, Aksyon Boy, wala So permission. intindihon nyo na basta gani nagahambal kami nga wala sang sound. Endorsement Endorse na na siya product. sa products. Yes. Okay? Dason, kung nga pa namyaw kita, kay tungod nga komersyal kita. Wala kami diya sila nga tamyawan na ilang bilog programa namon. Kaya malukal lang sa una nga during sa commercial break naton makita lang may mga Commercial. may commercial break naton may mga ginapagwa kita Videos, sa Facebook. So gin pa kamayo naton nga instead sa commercial nga makita nyo hindi magani makita ang commercial namon mga information infomercial na makita nyo. Gagamiton talaga time para sa mga nag-effort man bala. Nag-effort man na type dira sa ilang mga greetings. Amo na nga gina-greet naton sila. Okay, tamay mo man mo kay ka commercial kita. Okay? Kay kagina man Kaya kung lawig ang commercial, wala man tanda mihimo. Kaya ang commercial, gati ka sulod na din sa amo ng commercial. Yes. Kung amo na ng life blood sa amon nga estasyon. So kung di mo na pasudlon, karon hindi na kami makaservisyo sa inyo. So ay tamay mo pagsulod ng commercial, okay? True. Kaya may nagambalan kagina Aksyon Boy, puro lang ko ng greetings, wala ko ng balita. Natapa ko ng greetings, Di na ginunang greetings, ha? Kung ako yung pagustuhan mo, balitaan da kaya bilog nga oras. Correct. Ano mo na, no? Teka lang kaya ano mo na iya, kay amo man na draman gabuhi ang Aksyon Radio, di ba Aksyon Boy? Correct. Energy! Positive lang siya eh. Hindi mga ake. Hindi man positive, optimistic lang ta. Positive sa life. Hindi sa virus. Di ba? Okay. Mga manaming pananaw, tabalaw. Sige. Kay galit na galit to si Chay. Galit na galit siya. Ang balita, kaya kung magbalita ay lang, mas gusto naman magbalita gani mo. Correct. Galing Sige mag-greetings sa Aksyon Boy Kaya si si Ro, ginsuli abi ang ngalan, si Obener. Ma'am Dorel, pwede ka greet? Please, kay gapamati kami now sa diri sa Sitio Mansilang, Barangay Cadiz Viejo, sa Cadiz Aksyon Boy. Si Rene Boy, gali Hayawon, kay Papa Romulo Hayawon, thank you. You're welcome. Sige. Sa akong pa kay isa daglio, kay June Duran. Gapamati man siya. Sa barko ni siya, Good. May lang pagsakay-sakay. Engineer Ernie Earl Bailon. Good morning, man. Kay Aksyon Boy, kay Cruz, wait lang. Kay Warlito Nesha, good morning. Kay Lorna Termel, kay Junjun Termel, kuno kay Tuling Salmorin, kag Pastor Jojo, nga nagkayos ang motor nila. Kay Cruz Arl, good morning, Aksyon Radio from Isabela. Bernard Quaicong, good morning. Listening from Silay. Kay Vibs Eliseo, Aksyon Boy, nagapamati naman siya from Himamaylan City. Kay Lani Tolentino, good morning, Sir Boy and Ma'am Dorel. Good morning, man. Ang Las Palmas, Aksyon Boy sa Dunya Juliana, hambal ni Cory Vidaha. Bisan to siya sa Kuwait, Aksyon Boy. Balo siya gapon. Las Palmas, Rosa do subdivision. Yes. Kaya Helen West na. Good morning, Aksyon Boy and Aksyon Dorel. Be blessed always. Rolly Rojo, tamyaw ko Yes. sa Manila ni siya. Correct. Kay Inday Blaza, Aksyon Boy, good morning, man. Charmin Banyes, good morning. Kay Zeya, good morning, man. Richard Deriquito, nagapamati sila dira sa Silay City. Kay Lito Dayap, mayong aga. Kay Lianita Kosyo, good morning, Aksyon Boy. Kag Dorel, pag-greet sa akon bata. Sing happy birthday sa hinigaran. Halin kay Mama Lianita Kosyo. Damo ganyang salamat. Anong ngalan sa imo bata? Anay, happy birthday lang Kaya wala yung butang ko anong ngalan. Basta bata, Jean Oy Siser, good morning. Sige. Kay Samuel Kayot, good morning, man. Anong balik na ta? Balik na tayo, Okay, guys. sige. Standby Later sa na. aton mga balita nasyonal. Magabalik pagkatapos lamang sang pila naton diri ka mga panumdum. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Lasyate Media, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginhangkat ni Senator Francis Pangilinan ang Duterte administration nga sertipikahan nga urgent ang anti-political dynasty bill kung luyag siniga bungkagon ang mga oligarchs sa pungsod. Gipahig sa senador nga inaupdan siniya panawagan ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga dapat idumili ang political dynasties agud epektibo nga makakas ang mga oligarchs sa Pilipinas. Sunod pa kay Pangilinan, madugay na nga pending ang hagna kaginayang panahon agud maghimo sang tikang ang presidente. Palayag pa ni Pangilinan, kung masertipikahan nga urgent ang nasambit nga hagna, makabig ini nga mabakod nga ebidensya sang administrasyon nga may kasiguruhan ang handom nga mabungkag ang mga oligarchs sa pungsod. Ginakusahan ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang Catholic Bishops Conference of the Philippines kung CBCP nga ginagamit ang religious influence agud pwersahon ang Korte Suprema nga magdesisyon kontra sa Anti-Terrorism Act of 2020. Ginhimo ni Panelo ang palayag matapos magpabutsyag sang pagkadismaya sa CBCP sa madasig nga pagpasar sa anti-terror bill sa duha ka pangalan sa kumpanalagan sang Kongreso sa piyak nga atensyon sang publiko nakatutok sa COVID-19 pandemic. Suno kay Panelo ang ginahimo sang CBCP makabig nga paglapas sa separation of church and state doctrine. Ang kontrobersyal nga hagna may napulo na ka petisyon nga ginpasaka sa Korte Suprema. Nanawagan ang duha ka mamalida sa gobyerno nga dapat unahon ang pagtutok sa pagtabna sa COVID-19 sa baylo nga maghimo sa anuman nga inisyatibo para amendahan ang konstitusyon. Ginapilar ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. sa tanan nga opisyal sang gobyerno, ilabi na sa mga alkalde nga mangin sensitibo para sa kinahanglan sang publiko, kagatagan prioridad ang pinaka-importante sa karon sa baylo nga magsuporta sa constitutional reform agenda. Ginimo ni Garbin ang palayag matapos nga 1,488 ka municipal mayors nga miyembro sang League of Municipalities of the Philippines ang nagsuporta para sa constitutional reforms. Samtang ipahag naman ni Bayan Huna Party List Representative Carlos Isagani Zarate nga ang paghatag prioridad sa charter trains magauyang lamang sa oras kag pagtinguha ilabi pa nga ang wala pa natapos ang papagigaway sa COVID-19 pandemic. Nagsaka sa 67,456 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sigin pagwa nga datos sa Department of Health o DOH, may 2,241 kanaduga nga kaso rason nga nagsaka sa 43,160 ang kabilugan nga active cases. Nadugangan sa 398 ang recoveries kag sa karon 22,465 na ang total recoveries sa COVID-19. Samtang nagsaka naman sa 1,831 ang death toll sa COVID-19 matapos nadugangan sa 58 ka mga nagkalamatay. Ginpahayag naman ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga hindi dapat pag-ibasol sa gobyerno sa mga empleyado sa ABS-CBN Corporation ang sitwasyon nila sa karon matapos ginbasura ila franchise application sa Kamara. Sunod kay Panelo, responsibilidad sa tag-iya sang ABS-CBN ang isyu sa prangkisa tungod ako ang ginaganar sang network sa wala pagbayad sang buwis, rason nga nagkangailang tamdon sini obligasyon sa mga empleyado. Duwa pa ni Panelo, handa nga magbulig ang gobyerno sa mga nadulaan sa trabaho nga mga empleyado apang kinanglan nga tungdan sang network ang obligasyon sini nga paghatag sang benepisyo nga para sa mga empleyado. Ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga 90% na nga handang Department of Education sa pagbukas ng klase sa local nga level masunod nga bulan. Sunod kay Gatchalian, nagpakiangot na siya sa DepEd kag sa iban pa sini nga division. Agod si sao ng ila preparasyon sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Dugang pa ni Gatchalian, satisfied ini sa magdagimo nga preparasyon sa angkad siya kag sa padaan nga pagpanghanda sa nagahilapit nga pagbukas ng klase. Suportado sang senador ang tanang inisyatibo sa DepEd nga magpatuman sang blended kon distance learning sa tanang eskwelahan sa bugos nga Pilipinas agud hindi mabutang sa risgo ang mga estudyante manunudlo kung mga ginikanan tungod sa paday nga pandam sa COVID-19 pandemic. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:34. Kag sa ato naman nga mga
ang mga balita international, sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Araw-araw, lahat tayo ay Okay na? Aksyon Dorel? Ay, okay na? Okay na. Yes. Dahil ka ba si Malipat ko, happy birthday gali kay Tatay Estong, kay si Ernesto Di Maala Senior. Yes, today, Action Boy. Kay Tatay Estong, happy birthday. 84th birthday. Yes. 84 na, grabe no? Yes, of course, Action Boy. Kita Sana ko to yung all, cake sa kagapon. inyo, sana all. Yes, maka-greet kami na dason sa mo. Happy 84th birthday, Action Boy. Diba? Siguraduha. Oo, ha? Siguraduha. Of course. Ikaw, ya, siguraduha. Ikaw, siguraduhon mo. Siguraduhan mo kalabot 84. Kalain. So, sige, Action Boy, sa ato niya pagpadayon, sa ato niya greetings, subong nga adlaw. Di na to. Okay. Kay. Emmy Dolido, patamyaw siya kay tatay ko no, Elias Dolido, Action Boy. Naga-monitor sa Action Radio. Good morning mga idols lang ko na Action Boy. Ang pag-isa ko lang kasi John Duran, di kita gusto sa John Duran, gusto yan Nonoy lang. Nonoy lang. Sorry, Nonoy, di man at sa mo. Nga how? Ang puti kay Junior ni sa mo. So hindi gid siya. Kada ko sang problema mo, Jun. Nonoy. Ay, noy gali. Sige. Kada ko gisang problema niya. Hindi siya gusto tawag. Ay, ako. Sige. Kaya Joed Magiliano ni magbasa, Action Boy. Good morning, Action Dorel. Kag boy, kapamati kami sa Barangay 12, Bacolod City. Good. Sila ni Nanay Pina, kag Tatay Edwin sa Hinigaran, good morning. Kay Sarah Escuban, do pero may gina-greet. Tingala ko. Evelyn Nepomuceno, may aga Action Boy, kag Action Doll, stay safe always. Kay Neil Centineo, please greet ko na si Carmen Ledesma and Kyle Blight Ledesma. Kay Richelle Aguarense, good morning. Kay Annabel. Makot naman siya nga wala audio. Again, nag-endorse kami isang product. Annabel Gregas del Comillares. Gagamute. Annabel Millares, good morning, mana. Yes, kay Chirik. Eric Rojo Asiado, watching live, QC Metro Manila. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Good morning, man. Kay Bante Banaa. Good morning, Action Radio. Tamyaw ko lang mga hinigaranon. Keep safe. Kag sa family Banaag. Sa hinigaran, God bless. Happy Monday. Keep safe sa tanan. Kay Carmen na Action Boy. Good morning, Action Boy. Greet ko lang akon ate Jewel. Happy birthday sa binalbagan. Okay. Jewel, thanks. Amo na. Sige. Ginag-greet ko na Richelle Aguaran sa Action Boy. Happy 11th birthday kay Jewel Bailon sa Binalbagan. Ay, parintihan na yung slaguro. Ay. Karami ko na sa phone case ko. Anong mga pinidor? Aguarense? Aguarense. Kaya isa lang sila ginag-greet, Action Boy, actually. Kanami isang phone case mo ko, no? Sige lang. Naigaanta ka. Ano gusto mga case? Si Neil na Action Boy. Kung nito stand to doon, pagyapon to? Wala pa nag-abot, Action Boy. Kalma lang ta. Relax lang ta, maabot gina siya. Hula malang ano ako, no? Para di ko lapisaw. Sige na. Di mo Hindi na. Okay, so sige. Gusto ko ako niya pink. Ha? Ay, pink! Ay, meto ko to pink! Napakala ko actually pink. Galing kay Kindala ko na sa... Isinuwa lang. sa apartment. Habang gusto. Stand by na kita sa iba natin ng mga balita, mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal nga gawon natin karon. Stand by. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao.
Best Radio Drama ang timbangan sang katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na Sa Zimbabwe, na-aresto umpisa bulan sa Marso, bawod sa paglapas sa health protocol na ginapatuman agod mapanubo ang paglaptas sa COVID-19. Ginpahulugan sa pungso ng restrictions sa din masobra 1,500 ka mga kaso sa COVID-19 ang na-record. Ginakusahan naman sa kritiko ang gobyerno nga ginahimo lamang nilang pag-istrikto agod arestohon ang mga oposisyon kag mga aktivista. Sa mga pungsod, ang tanan nga pumuluyo magapauli ang dapat magpaidalom sa 3 kasemana nga quarantine sa government-approved facility. Naibaluan tuman nga apektuhan ang ekonomiya sa mga pungsod, umpisa nga ginpatuman ang lockdown. Samtang sa balita negosyo, may ginapaabot naman nga buhin sa presyo sa gasolina karon nga semana. Ginabulubanta magalambot sa 20 sentimos tubtub 40 sentimos kada litro ang mabuhin sa presyo sa gasolina. Posible naman nga wala sang pag-iyo sa presyo sang diesel. Samtang ang presyo sang kerosene ang mahimo may magtaas ang 10 sa tubtub 20 sentimos kada kilo o kada litro. Karon nga adlaw iganunsyo sa mga kompanya sang langis ang eksaktong ipatuman nila nga price adjustment nga mangin epektibo ini buwas nga adlaw Martes, Hulyo 21. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 36 sentimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 52 sentimos, kag ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 37 sentimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, nagpagwa na sa iya pahayag siya Sam Milby action boy. Angot sining naga-viral man subong kay inibilang ex-boyfriend ni Riona Gray nga si Clint Bondado. Wala pa siya guro ka-move on, action boy. Tido man nagahimo siya do mga issue bala nga do nag-cheat siya si Catriona, do ka mo na lang gagwa. Oo, so subong gindepensahan ni Sam Milby kay hambalya nga ang bayahimo. Kasi Sam Milby naman kasi Catriona. Oo, sang last May lang gin-announce nila relationship sa public. Hindi si Sam Milby kasi Chris. Sam Milby kasi Chris Aquino? Bundad. Ha? Chris Bundad? Sino? Clint! Si Clint ng ex Clint, niya, si no? Clint. Si Linko good boy, di. So, ang baya nga, himo niyang tanan para maprotektahan niya si Riona Gray. Kaya, trending na sa action boy. Actually, damo ga views ang stories ni Clint sa Instagram. Wala ka ba Instagram? Di ka relate? Tag-million si action boy mo ang ga-view sa iya nga Instagram. So, hambaya nga believe siya bala sa iya nga girlfriend nga si Catriona. Kaya bisan kuno ang ginahaboy ito nga mga issue ni Clint. Kalmado lang kuno gyapon si si Catriona. Si Catriona. Nagakadlaw ka daw. Kaya bisan lang ginahaboy mo. Oo, isa ginaw. Nga mga kalmado lang siya. Pakan ko. So, magkalmado. Sige mo. Correct. So, action boy. Ang baya nga, kayo naghihipos lang si Catriona, asa subong wala ginasapak mong. Si Sam guro, syempre hindi bala hindi makatiis bala action boy, ginaamo na yung girlfriend. So, ang baya, hindi kuno doesn't mean kuno nga hipos lang si Catriona, guilty na siya. Okay. Ano lang gidya kuno si Catriona, kumbaga, tama na yung ka. Cool. Yes. Professional. Balita sa sports. Nagsugod na nga magbalik ang mga hampang sa sumo wrestling sa Japan, bisan parahan pa ang pagsaka sang kaso sang coronavirus sa mga pungsod. Magasugod ang mga tournament sa Agosto 2 sa Ryogoko Kukugikan, ang sikat nga sumo arena sa Tokyo. Limitado lamang ang mga fans nga magatanaw bangod may 2,500 lamang ang kalamuon nga pahanugutan sa sining 11,098 ka pulungkuan sa mga stadium. Ang mga pagbukas ang sumo wrestling ang kasunod sa pagsugod man sa mga hampang nga baseball kag football sa Japan. Balita espesyal! Alright! Energy
energy, mga ka-aksyon and action boy, di Monday na Monday. Okay. So, happy Monday. Happy Monday. Of course. Happy birthday to liwat kay tatay. Estong Di Maala, yes. Senior, 84th birthday. Kagapon. Grabe, no? Hindi, subong actually. Kagapon Subong, gin celebrate. Talagsala na iya ang makalambot sa mga edad nga muna iya. Of course, action boy. Healthy si tatay, ano mong, istong. Istong, correct? Istong? Estong. Istong. Tatay S, good morning. Feeling ko yung tuod nga lan, ano. Hindi sa pwede mag-istong. Oo. Kay imo. So, estong. Istong. Hindi man istong. Yes, correct. Hindi, Estong. iya, guro tuod nga nga lan. Ernesto. Abi ko si East. East, di ba? Charot. So, aman action boy, di kita sa aton nga balita espesyal. Go. Aton balita espesyal subong adlaw. Ini ba lang mga Exercises. exercise sa aton mata. Gina-exercise mo nagaling mata no? Correct. Dahil ko ning mabulig sa aton action boy. So, una, kung luyag mo kuno mangin alerto action boy, upang mas maging alerto. Malantaw ka kuno action boy sa isa ka bagay nga may 20 feet ang kalayoon sa imo. 20 feet. Oo, kaya Takson ko gid. Atakson mo gid kung gusto mo gid. Pero binabanta-banta mo pwede lang. Pwede lang. 'Di ba? Maano lang na kaya Sa lang. mag 20 feet, wag halindre. Hasta sa imo pila ka feet na naman? Ay do ka. 1, 2, 3, 3 lang 4, ni 5. Goro. Hindi 3. 5 na. 5 na. 1, 2, 3. Mga 6 na 7. Mga Goro. 6. So, basta 20, ikaw na lang bahala isip, action boy. Hindi na ako pagpaproblemaha pa. So, ba siya ng, kaya hambal nila action boy, ang paglantaw mo, 1 second lang ha. 1 second. Taiman Baga mo pa. mo na- Magluwas ka takson mo, taiman mo pa. Damo sa brown mo pa. Alerto ka na eh, kasi syempre, damo ka brown mo, alerto ka Takos ka na, gina. time ka pa. Di ba? Kaya pag amo mo lang na, amo na naman dayon. 1 second lang mong, di ba? Pag amo mo na kuno dayon, ga-alert ka na kuno. Okay. 20 feet ang kalayoon. Sa isa ka bagay, inaha kung, especially sa mga tao nga doon ginatuyo, bala action boy, na mo na kalayo So, mo 20 feet. Oo, 20 feet ang kalayoon. Kung Bisan ano luyag- lang ang tawon mo? Oh, bisan ano lang lang taon mo. Basta importante, hindi lang tupad bala yung mga paligo. Kaya kasi wala. Hindi niya lantaw. Oh, ling-ling. Si Watubuan, kabalasang ano na gani? Timos-timos. Timos-timos. Nan. Hindi na yan lantaw. Pang ling-ling lang yun. Oo. Kaya ang bal man to nila, malantawon ko 20 feet. Ikaw, gitong kitaon, gitong tipik. Sa tanan niya nga 20 feet, ako gidyan kapaligo. Di lang Kasi taon wala mo. masaka, pa sa santo lang ma-effort. Wala ito pang ilang siya. Kita mo sa ilang taon, ako gidyan kapaligo. Di ang ilang taon mo yan. Nan. Oo. So, next action boy, kung luyag mo kuno mas mangin creative naman ya. Ang inibala ko nung ay mo nga right. Tuo. Amon mo na kuno ka isaw. Isa lang. Hindi man- Isa lang yung action boy. Can you do that? Udlay. So, wala siya kuno action boy. Amo Puyatan na mo kuno- eh. Pwede man. Amo na. Kay Dragon Action Boy, mas mangin na ang ideya mo kuno Black Action Boy, Creative ka. nagagwa kuno. Go automatic. Gagwa sa mata? Hindi. Sa'yo. Sa'yo mga pag literal gid siya, no? Do gagwa. Kasi magkuha sa mata mo, may idea mo. Nakakalain. Nan. So, awan na siya Action Boy. Kay once mo na, dugin na alert man siguro Action Boy. Okay. And then, kung gusto mo naman kuno Action Boy, pambato naman sa stress. Ang imo kuno, hamaya, ituon lamang ang mga mata sa isang bahagi ng silid gaya ng larawan o dingding o halaman. So, meaning, mga lantaw, daga green grass. Kasi sila yung baka green, mga- kayo daw Oo, ang doon green. ka Ako na nabig na nagka-shooting siya. sa mata mo. Yes. So, kung gusto mo. Or, ano action mo? Or ang wave ko na sa bye-bye. Na, di ba doon ka relax na madula na mas Sa stress makadto, mo? pakit sa bye-bye. Yes! Kada mo kagit yung brown para madula mo stress. Di ba? Ang iban, kita Sigurado ko mo. to sa bukid. Kita mo iban kung stress, gapa bukid or gapa bye-bye. Okay. Kaya kadula ila stress, di ba? Correct. Kaya maka-relax na siya kung action boy. Maka-help na siya pambato sa stress. Kung gusto mo naman action boy, next naman, kung gusto mo naman kung nga madasig kang makatulog, magtuto ka kung action boy sa kisame sa inyo balay. Tapos, Kung wala ka sa amin, atop rikta lang ba? atop, Biyara ikaw, bala nga walang balay, bala nga problema. wag isa mi. Yes, meron pag rola atop gusto. So, Diyan ka namin siya nga itong tulog. Diyan nga, nakitaon ang mga kabituunan. di ba? Doon ka stargazing ka action boy. Ang bulan, kitaon. Oo. Gali kayo mo atop, yung palid. Kalain. So, ako na Kala siya ka doon, sa katulog si Dalom sa kabituunan. Isang Oo. hasana, isang sidlak, isang bulan. Dali ka ginpalit. Galigin palid ang atop niya.
Sa Amara Action Boy, kung sa mga wala, hindi wala katulog, amo na mo, kung gusto mo pag niya daw nami imutulog, di ba matanaw ka sa ano, sa mahangad ka Action Boy. Pahangad mo, ipiyong mo yung mata. Tapos, tiyog-tiyogon mo kuno imo eyeballs. Namo na siya. Kaya para, amo na, manami imo nga tulog. Okay. Pero kapiyong ka, samtang kapatiyog-tiyog. Ha? Igapiyong ka? Igapiyong Ikaw muklat ka. Kalain guro. Cancel guro Action Boy. Dapat gapiyong ka Action Boy. Ipikit ang mga mata. Next Action Boy, para makaremember ka naman sa isa ka bagay, sa left naman ko nung ano, amo ka naman ako noonan. Sa left naman yung mga mata. Kaya daw ginascan yan ako na yung mga brain. Ay, bongga, no? May scanner ang mata. Scanner, ganyan mag-memory. Kung may malimtan, kag Action Boy, amo ka lang na, madumduman man. Pero kung gusto mo nakalimtan, abe. Amo na guro. Diba? Good, true night and day lang. Wow! Naglantaw ka ginaguro ay. Awa. Wow, good. Siyempre, Netflix. Talag sa lagot tanaw sa mga Tagalog, pero isa to sa tinanamian mga... ka? Uwa. Very good, Action Boy. Hindi ko daw ka-trending ini siya sa Facebook so ginlantaw mo. Lantaw ko. Oo. Very good. No, namin siya, Action Boy. Anong lesson mo tinakaibi ka man? Wala man, gid. Kundi nga ti doon kabugat sa pamatsagan ko pumiro eh. Sad. Ang akong lesson nga learn, Action Boy, even the person that love you the most gets tired. Okay. Muna? Hindi diba? Muna. Nga hambal ba nila? Ang tao ko nang napalangga, gising mo, wala ko nang ginakapoy. Pero dito yan nakapoy siya. Super love niya ang girl mo. No. Pero nakapoy siya, nag-give up siya. Estudyanta. Oo, karon lang. And then last, Action Boy, agod mas mangin, ko no, imo paminsaron, Action Boy, mangin alerto pagid, upang lumakas ang isipan ko, Action Boy. Pagyugyuon mo lang imo eyeballs. Wala na siya, Action Boy. Para surip ng mata mo. Ako mo ako lang. Pero dapat hindi ka piyong kagida. Hindi, oo. Kung kamuklat kag man kagatiyog-tiyog, wala ibang nga tawo. Oo. Basi exercise. Basi pala yung mo ko rin lagol pa wala. Diba? Sige. Okay. Good morning, anay kay Kagawad Ulay Abalahon, kay amigo naton Arnel Lacson, good morning man. Sa kay amigo ko Nonoy Hamelo, mayang aga man. Okay, sige, sa aton mga ka-aksyon nga, pasensya, hindi ito na guro mag-greet. Wala naman lamutan, alang na. Basta good morning, thank you so much, kid. Basta kung mag-greet kita gani, commercial kita na, no? Sige Si Ma'am Santander rin, gag-greet sa kay Tita Nene Campanyala, si Pongo, si Marilo Catinoy, Richard Esmeralda sa may Pizzahan, sa may Bangga Mayor, kay Jasmine Albaricana, Mary Ann Oribe, Salvi Hatilogo, Solping, good morning, Mirna Claud, good morning. Standby na kita sa Action Hotline, upod kay Action Art Tay Hopon. Ang inyo naman nga news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.